Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Mayong aga Pilipinas, Negros kag syudad sang Bacolod. Welcome na diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Hotline. Karon nga adlaw Huwebes na kita, Agosto 20 tuig 2020. Kumusta kamo masuki namon nga matagpalamati sa kaanginan, nagalakip man sa mga OFW, mga Negrosanon nga nagatrabaho sa guwasang pungsod, mga Ilonggo nga nagatrabaho dira. Kumusta? Anong sitwasyon nyo? Ano ang inyo sining pagbugtaw karon nga aga? Okay man lang? May pilag ka mga lugar o galing ti gabi pa o kaagahon, no? Sa ila sining namtangan. Good day and welcome to the show. Tubtub kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Nagabi-abi kita hindi lamang sa mga on-air listeners naton, kundi lakip na sa mga online nga mga followers nagaupod kada aga no diri sa aton nga pagpangalagad kag sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Mga nagaupod sa Facebook kag YouTube sa Aksyon Radio, lakip na sa aton sini ang website nga nagatutok kid every morning. Thank you for listening. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Kung naman Aksyon Artay Hupon checking in. Aring medyo masubo nga balita kay kagabi may ara sang pilag ka mga development parti gihapon COVID-19. May duwa ka mga barangay kapitan diri sa Bacolod nga sa ila sining Facebook post. Kagabi ang una nga nag-confirm nga nagpositibo siya sa COVID-19 ang punong barangay o kapitan sa barangay Singkang diri sa Bacolod. Hindi lang ang barangay kapitan ang nagpositibo sa RT-PCR test, kundi nagalakip ini sang iya ti ayon. Ina ang nagbandera kagabi nga balita matapos nga nagpost si Barangay Kapitan Rosini Distrito sa Barangay Singkang diri sa sudad sa Bacolod. Ginsundan ini sa Facebook postman sang kapitan sa Barangay Sumag nga siya nagpaidalo man sa swab test. May update na bala? Nakabaton na siya bala sang resulta? Aton ina tutukan. Pilaman ka ma-update diri sa probinsya, nag-deliver sang food packs ang Negros Occidental dito sa Tabuelan sa Cebu.
sa mga stranded nga mga negrense nga nagahulat sang schedule kay ni sila makapauli diri sa aton sa Negros Occidental. Madugay, malawig lang nga tiyempo ngay ni sila ang nagaagunto, nagaagwanta sa sitwasyon. Hindi lang kapungaw, agud nga makaupod ang ila pamilya, kundi sa risguman nga pwede matapikan sang sining nga kagaw. Samtang nagatiner dito sa Cebu. Halos gusto sang kalabanan nga magpauli na diri sa ila himata o galing bangod sa sining mga cases nga golpeada lang nagtinaas, amoy ng rason kung nga sa aton sining nga magka-aksyon, amoy ng rason kung nga ang gin-regulate sang gobyerno ang ila pagpauli kag wala sila ginpasugtan nga makatigayon o kung makapauli na direkta sa ila diri nga mga lugar. Ano pagid? Diri sa Bacolod, doon nag-aagunto ang mga driver. Aga pa kaina, nagtawag na si Mr. Jesse Ortega. Sila niya perte mga reklamo sa mga upod namon. Sana isang transportasyon mga driver. Kay wala sang wala na untat ang dinakpanay mo. Hindi naton ma-discount ang possibility nga matsambahan kagid. Manduro man pasaway nga mga pasahero ngang iban wala nagasunod sa implementation sang wearing of face shield. Tidak mo nagali na multahan nga mga driver diri sa Bacolod City. Matapos kay ni sila ang wala nagasunod sa nagakaigo nga health protocol. Di ang problema kay kung ikaw yung madakpan or kung madakpan ang isa ka pasahero na nga wala halimbawa nagasuksok sang face shield, ang nagakwandere, ang nagabayad sa multa kag magapatubang sang konsekwensya, amo iniho ang mga driver. Sila yung mamayad, di siya kalibo ni kuno. Amo ning rason kung nga ang amo ning rason kung nga nagreklamo sila. Lao sa kay Mr. Jesse Ortega, i-check na lang karon kay Lieutenant Colonel Luisito Asibotse kung sa ila pag-implement sini pila nang nagkaladakpan nila. Daw nga mga driver mayaragin nga sa Punta Taytay ang reklamo niya gintukis sang iya sining pasahero ang face shield ay sos nakita sang traffic enforcer ti dinakop. Tiyang galibog ang ulo sang driver, ga-insister man tong pasahero, garason man, pero hindi mamati kunong taga bitaw. Amo na, no? Kag unahon ko lang kuno si Dr. Zipar Gerhard Kailian man may mga gindulungan na sila sa bulig food packs dito sa Cebu, sa Tabuelan in particular, kung anong status to, no? Kung naka-report ng team sa iyad nga nagkadto dito man bag-o subong ang posisyon nga ginauyatan ni Dr. Zipard Gerhard Kailian. Alas 8:11, Aksyon Radio Philippine Standard Time na nung pampinag kamadalag ko nga mga balita business sector ho, may gina-offer nga measures angot sa nagapadayon nga problema sang COVID. Munang pilag ka mga dalag ko nga mga balita ang aton tutukan, lakip na ang parte bala sa i-check ko lang ni Karono ang pinagka-latest sa PDEA man, kundi may nag-positive man to. At basta mo ning may mga operation kag may pila ka mga individual o kung personnel nga magpositibo way ka choice na mo. Kundi i-quarantine gini sila. Amo nang reason kung nga nga may arasang apektado nga mga personnel. May nagpositive sa PDEA ho. Ti paano ni maka-operate sila kay ululupod lang ni sila sa isa ka salakyan during the operation. Siyempre maapektuhan gid ang ila sini
nga operation sa field. Lakip na karon dugay-dugay, i-check taman ang ginapadangat nga reklamo sang pila ka mga residente dira sa Barangay Tangob. Now gina-check ta kay kundi may ara nagligan nagwato tublang may ginaayo o kung may ginapropose nga patindugon nga isa ka cell site dira sa area sang Barangay Tangob. Now, tigin sugdan ng pagkutkot na wala pa to gali mga kwan, wala pa gali mga dokumento like for example, ang pagkuha sang pahanugot sa komunidad bilang isa sa mga requirement. Nauna pa yung karusasan sa Carabao, inano man ang sitwasyon man, dapat niya taniging konsulta mo na yung tao. O, kag tuod ni nga kahapon, may ginpagwa ng resolution of no objection. O, nga daw ga panugot na dira naghatag ng green light. Agod padayunon ang project. Tinga nga reklamo da mga tao, no ining sitwasyon man kabalo ka, ang risgo bala no sa ikayong lawas sang mga pumuluyo nga malapit sa lugar kung hinali nga may ara sang patindugon no, nga mga cell site katulad sa ning gina-propose dira sa Barangay Tangob. Amo na, no, nga pilag ka mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Update man kita karon parte dito sa tatabo bala sa Antique sa mga miyembro sa Bureau of Fire Protection. Kay subo-subo man niyo sa mga taga Bureau of Fire. Pero nanong tabo gid na nga na-aksidente ito sila nag-responder ato sa sunog. O kag nano ang ginimo na nga bulig sa pamunuan sa Rion Size sa Bureau of Fire Protection. Alas 8:14 na Action Radio Philippine Standard Time. Dire kita unahon naton si Councilor Lady Glis Gonzales. Subo-subo ang balita ni may ara iya nagpositibo nga kapitan sa COVID panibag-o ikatlo na ini. May ara pa sang ginpaidalom sa swab test. Online sa hotline. Online sa hotline. Para sa update, joining us this morning sa Action Hotline is Councilor Lady Glis Gonzales, the ABC President of Bacolod City. Hello, Councilor, maying aga. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Salamat gid sa time, no? Subo-subo manik kay luwas sa kay Miharis ang barangay Banago kag subong man ang natabo man nga pag-positibo sa kapitan no sa COVID sa barangay Mansilingan ay sikap distrito nagdugang padri sa listahan. Gatry kami kontak siya galing kay daw alang-alang signal niya kap may sikap Radni Carmona sa sumag kuno ginswab man ay do no kun may result naman. Action Art, si Kapradni Carmona mapaswab pa lang today. Mapaswab pa lang sa today. Okay. Yes, so, Pero ining sa iya ni Kaprosini Distrito sang Singkang, kuha niya confirm na upod sa sawa niya kuno ang nalakip nga nagpositibo? yes, Action Art. No, actually, mga last few weeks, si Kapusini nagamuno na mapaswab. Kay samo na ubra as frontliner sa barangay, hindi ta malikawan, nag-upod kami ceiling, lifting, then kasama mga special concerns ang barangay. So, ang kapitan need magpanaog, need magtubang sa tawo, so hindi ta na siya malikawan. Okay. So, last Monday, nagmuno siya sa ako na nagpaswab siya together with his wife, no? So, kagabi lang, 8 o'clock in the evening, ginbalitaan niya man ko immediately na nagpositive man sila na duwa. Of course, nakasubo tayo nga. Kay, aside from being kapitan si Kaprosini, he is also the third board member sa Liga, no? So, si Pico is a board member, Kap Mijares is a board member man sa Liga naton. Okay. Now, bagod sining panibag-o nga na record nga ti may nagduga nga isa ka kapitan sa listahan,
may plano kamo nga mag-meeting sa liga kung ano ang mga measures, may mga ligwaton kamo o himuon para nga hindi na madugangan ni sa listahan ang mga natapikan sang COVID, Councilor? Okay, so just yesterday lang, Action Art, no, nagpatawag kita Liga Board meeting upod sa DILG, si Vice Mayor Elcid as head of IATF. Si Mayor Bing, upod man naton kag si Executive Assistant na Butch Ligin, no? So, ang aton tuya is ang aton barangay operations, hindi mahamper in case na sikap ma-positive, no? Okay. Upod man dito ang concerns kay may mga special concerns man ng aton na mga board. So, ng aton lang yan na make sure is siguro yung suggest ni Cap Romel Flores na kung during the sealing off kaya mo na siyang kadelikado nang mag-gear up kaya hindi man pwede na wala barangay official but mag-gear up lang si Cap kag to strengthen the immune system for now. Okay. So, galing kay... yes, Cap. Action Art, those with na belong sa vulnerable age group, may next in line pa man kita, was may tagawad kita na younger sa aton, so itatataan na atong obligasyon. Okay. Kabalaw kati, lain niya sa Parunis sa Bacolod City sa council kay separate silang branch, no? May legislative branch nga ginapamunuan ni Vice, no? May ara pa kita mayor. Sa inyo diya, ikaw yung head sang legislative and executive branch, imo tanan bla? Lokdo kag trabaho kung kapitan ka. Yes. Executive, legislative, judicial, pagid Judicial. pagid sikap. Okay. Yes, actually Action Art yung request sa DILG Okay. na to defer isang ato na hearings sa barangay kaya mo man ang isa nasitana mo na source. Aha. Now, since nga hindi naton ma-deny nga ang Bacolod City subong grabe gid ang local transmission, nagaluntad nga mga local transmission, and ang barangay is the one given a task or importante gid nga trabaho in terms of monitoring halin sa mga BHERTs ato mga gina-create nga contact tracers. By the way, ato ma'am, nagkompleto na to last time because may mga barangay pa nga mag-undergo, no? Sang training na tapos naging man to. Yes, Action Art, meron na lang kita 2 barangays ang subject for training this week. Okay. So, ina sila atong 700 masubra kung matapos ang bilog nga Metro Bacolod kay ti may ara ngagin pagwa nga formula ang Department of Health. Amo ni sila guro may dako nga papel sa ulihi nga magbulig sa aton nga kapitan. Yes, Action Art. Yes, correct na siya. Kaya ang ato na contact tracing, at least may mga strategies na gina-formulate dira na lesser contacts kag lesser exposure ang ato na mga tao, especially ang ato na barangay official. Aha. Now, yes. Kagapon man Action Art, suggest man, no? So, kay everyday may operations ang barangay, may lain-lain, sari-sari, may basic services kita na ginahatag, may administrative, amo ng clearances naton, kag of course, ang on-field sa subong ang ato na sealing off kag ang monitoring nato, no? So, suggest dito na para isag sa makabulig sang lesser contamination, i-set into Team A, Team B ang teams para at least ang jutay, ang volume sang tawo sa sulod barangay hall kag sa operations, okay, as well as hindi mahamper ang operations in case na ang isa ka team in case may infected. Aha. Now, isa ka man nga nagproponer nga dapat ang hazard pay, no, mahatag man sa barangay officials. Nanong update sa to, Councilor? Okay, actually ako itong nagpo-post or nag-introduce agapon sa barangay council, sa city council. Okay. So gina-appeal naton sa National Interagency Task Force as well as sa local interagency task force naton na matagaan hazard pay ang aton, hindi lang si CAC, hindi lang si Kagawad, hindi lang ang SK, but also ang aton na barangay frontliners, ang aton na BHERTs, no?
no. So although na ang ato na BHERTS allowed for a hazard pay sa barangay fund, but the barangay cannot afford to give enough na hazard pay sa ato na BHERTS, no. Kag gina-appeal naton man na may remuneration in case na those barangay officials and barangay workers na may ma-infected, may ara man certain amount na ihatag ang atong government. Going back sa sining mga natapikan no sang COVID nga mga punong barangay, subong ang sa monitoring mo kapsin upang mga punong barangay sa 61 barangays no ang do medyo may mga sintomas o kung may ginabatyag nga possibly mapaidalo man sa swab test? Okay, so as of today, Action Art, si Kap Radni man lang ang nag-chat kami, no, nagpabalo na mapaswab siya kay although may symptoms man siya, then may exposure siya kay Kap Rosini. So far, si Kap Radni, we are paying na matapos na niya para sa barangay officials na positive. Hindi ta naman madula no nga mga posibilidad because nga ti kamotod frontliner gid sa tagsan nyo ka barangay. Now sa takuling nano ang imo mensahe kag kumusta may mga nagdugang nga nagpositive sa imo lugar? Yes, every day Action Art may nagadugang, no. So kita sa appeal kita in public, no. So damo na kita not for barangay Takuling siguro Action Art but for the whole city of Bacolod na lang, no. So nag-appeal kita na i-practice agad ang social distancing, ang wearing of face mask, ang observance of curfew, subo ang ato na face shield, pag ang ato na ay lesson tanay ang ato na mga social engagement, ang inom-inom, ang panahor, kag ang mga gatherings naton, no, hindi ka na malikawan sa barangay, kag especially sa Porox, no. So i-lesson tanay kay ang ato na tanod hindi na makabantay sa inyo, ang barangay officials hindi man makabantay, subong we are undermanned ang ato na tanod, no. So let us guard ourselves, let us guard our neighbors. Si Kap Rosini, hindi na siya nagtiner subong ara lang nagka-home quarantine o kon sa isa ka quarantine facility? Naka-home quarantine siya, Action Art, since after that test, no? So nag-separate man siya kay mga babies pa niya ng mga bata. Gani man. Sige. On that note, ABC President, Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glis Gonzales, salamat sa time. Good morning sa ibo. Good morning, Action Art. Action Hotline. Subo ini no kay ti may ara sang nagdugang sa listahan sa mga punong barangay nga nagpositibo sa COVID-19. Action Hotline. Hindi mo gin ma-discount nga mga possibility. Basta expose ka, hindi man pwede nga kapitan kay mo, matiner ka lang sa balay mo kag maghalakan lang sugo. Abiti may ara gid tiyempo kinanglanon nga ikaw matubang kag magpamuno sa mga activities. Tisag tong tiyempo nga may tagtaganay sang social amelioration program, expose ang mga kapitan, dugangan pagid nga sila man ang direkta nga kontak sang CHO. Nga kun may ara sang magpositive sa ila lugar, tisikap man na mismo ang kakadto ka mag-seld off, ay tining kakita sila man. Hindi malayo nga mangin vulnerable o kon mangin prone ikaw nga matapikan man sang kagaw ining COVID-19. Subo-subo ini pero nag-pray kita nga kuntani madasig lang ang recovery ni Barangay Kapitan Rosini Distrito kag ang pagpakuha sang swab test karon nga daw ni Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumag, magnegatibo man ang resulta. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pero dere kita sa isa pagid ka masubo nga balita no kay kapon nakibot kita nga mayara sang natabo no nga insidente nga nag-involve sa mga personnel sang Bureau of Fire Protection nga didto sa Antique. Malapit sa tagipusoon kong Antique, why ang lulo ko kag lula sa mother side taga Antique,
no, taga Sibalom, San Remeo, kag San Jose, amo na mga lugar nila dito. Action Hotline. Di may nagluntad nga insidente involving sa salakyan o kon sa 5 trucks sa Bureau of Fire Protection. Kag tiamo niyo, ang natabo mayara gid sang naging nabawian sang kabuhi. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Senior Superintendent Jerry Candido. Ara siya sa aton nga linya, ang Regional Director sa Bureau of Fire Protection. Sir, how are you? Si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Art may aga, no? I'm still fine, although maluyang lawas ko kang sa magumbiro sa bilog ng Region 6 sa Pilipinas man because of what happened yesterday, no? May mga aga para may aga. Gani, nagakondol kita no, sa inyo sining hanay, pero tell us, sir, ano ang inyo investigation, ang pinaka-latest? Kag nanong ginang natabo sa mga personnel naton, may ginespondihan ni sila, sir? Ang aton mga personnel on board their fire truck, Hyundai, no? Fire truck, they were going to Villafong Elementary School, no? Kay mayara kaming annual program. Okay. To support the program of the DepEd ng Brigada Siwilan, balik, Oplan balik Panalan. Okay. Of course, very familiar sa tadering, ang ibinigay kinatanan para malimpyo kung ano man kinanglanon na mabulit naton sa in preparation sa opening of classes. So I issued a memorandum directing all my stations to support the DepEd. So in response, ang atong municipal marshal sang Sibalo Magtiging si Isip Audrey Alinel Quaison nagpadala ang iyang team composed of 26 personnel. Okay. And then this 5 personnel were on board the fire truck in Sayan sa iyang motor. So pag-abot nila dito, we went to Villafont, kaya pag-abot nila dito sa Villafont Elementary School. By the way, pagpagkatunan medyo masaka na siya eh. Medyo masaka yung nahamtan niya sa medyo mataas-taas na lugar. Ining eskwelahan. Now, pag-abot na dito, hindi man may harap itong gasakay sa motor. Una dito, yung istorya sa head teacher dito sa eskwelahan. Okay. Pag-abot sa flight lock sa may eskwelahan, kulitak laro nila siya. Nag-U-turn, hindi siya nag-U-turn. Pag-U-turn niya, pag nisa sang ulo, so ang ulo niya patulukon na nag-park na sila sa kilid while awaiting sa instructions kung paano magsulod ito sa sulod ng eskwelahan. Kaya tikin ang lanong nilang 5 cut for cleaning purposes. Okay. Kag may mga dalagang kaning silig and everything para magbulit pang limpyo. So samtang nagaulat dito, nakapak ang 5 cut. Ang ato ni isang bombero nag-istorya sa sulod, nakabati isang cracking sound. Nga nangalas nga may sound, and then kita yung nalaglagan sa nakita yung ng peptak ang katulog. And then, all of a sudden, nag-siren. So, ang natabo gali, samtang nagkapak ito, nagkaulat sa instruction, gali ng kitik, not very, very, in a few, short minutes, short time lang, nagpumigay yung brake niya. Pagbigay isang brake, dumulog kasi dulugo na siya mo. Dumulog ang truck. Pagdalas to sang truck, and then mga 2.5 kilometers pangyagin lagan. Okay. Sa inang area kung sabihin na discuss siya, kurbada. So, hindi, pagdulog ito, pagka bumibigay isang brake, may mga flat area pa sa kilid eh. Yan hindi na maniover din to kay mga pamatay. Okay. May mga kabataan. Pero kung isorb na ito sa right para lang mapauntat ang truck, tabungguhan niya naman ang mga balay. Okay. So, nag-decide ang driver nga speed subayon lang ang lalan. Ang mutungan nag-siren siya para to warn all the people. Kag kung may masangkatama sila, mawarningan nga mapaigat. Kasi nag-siren ang truck. Okay. Until nalabot nila itong area sa Sitio Bato.
Aha. Barangay Salvacion, si Balo Mantique. Ah. Inang area kurbada. So nag-turn turtle, nag-lost control ng ang driver. Nag-turn turtle siya nagbungko sa poste. Tapos sa kahoy. Okay. Ang aton nga limang ka personnel on board the flight plan, ang duwa sa cab, the driver and the passenger. Driver ang si FO2 Altania na napatay. Ang iyang passenger si FO1 Baldone, hospital Subong. Okay. Ang nasagwa, tatlo, si FO1 Lustica, nga injured man nga subong sa San Jose, sa Angel Salazar, sa hospital, nga ma-undergo subong sa operation sa iyang open fracture sa APL. Okay. Kag si FO1 Baldone, nga i-repeat ang iyang x-ray kay reklamo sa ng back pain niya. Okay. Kaya may broken ribs niya siya. Tapos, si FO1 Shirley May Foro na inimig sa niya injury, may suspected din siya nga hip injury sa padala ko dito sa kahapon. Dito sa Quezon City sa may Gidicos para matagaan isang full medical attention. No? Okay. Tapos ang si FO1 Peralta mo nang napatay. Isa. So all of duwang napatay, tatlo ang injuries. Okay. So butang balon gali sir ini sila ga dulog sa dulugon nga portion sang dalan na mismo malapit sa eskwelahan, why gidra daw flat abi o kun tapan nga portion sa sining eskwelahan nga makaposisyon sila? Wala kay malo sila mo masulod na sa eskwelahan. Okay. Kaya gulat sila sa instructions kung maagi kung paano magsulod. Okay. Kasi ang bago na, it was a very short park. Napakadali, napakalikot lang ang panahon na nag-park sila. Hanggang nagbumigay ang preno. Kaya kung may panik ko nag-park lang naman nanaog ang mga tao, kasi sigurado kung hindi niya kasi kalsuhan nila na mo. Automatic niya ang kalsuhan, kung may kalsuhan niya ang dalang truck. Kaya lang kasi, why nagpanaog ang mga tao ko, kaya masulod ang truck kayon sa eskwelahan. So, it was very unfortunate lang why nakalapot makasulod at bumigay ang preno. Okay. Kasi naka-handbrake man na siya, nakatapak man ang pili sa preno. But the brake system itself malfunction. Okay. Which lead to that incident. Now, ang ini nga unit sa fire truck, kuan gid siya sa bali si Balom gini-base siya, no? Yes. Si Balom. Si Balom per stations, the one in a fire truck. Isa ka isusumuri sa 36 years old na gani. Ang ining fire truck is a 17-year-old fire truck. May edad naman, 17 katuig na. Actually, pag-ulan niya sa repair, okay. Before din, gwapo ang tsura niya. Muna nagaling at itipulang lang din, no? Kasi pag-ulan niya kayo ang brake system. Okay. So, since nga subong may ara pa ma-schedule, no, nga ma-undergo sa nagakaigo nga mga operations, then may sitwasyon pa nga daw medyo seryoso ang ila sining nga dapat nagakinanglan sa medical attention. Sir, with this recent incident, nano ang mga latest instruction mo sa mga personnel naton sa Bureau of Fire Protection all over Region 6? Well, ang reiterate naman ko naman ang order ko sa ilat. Ito when I came here as the regional director, dalam nila yung patasan ko nga I always take good care of my fire trucks. Okay. Ito muna ang inasakyan namon. Muna masalpa sa katuwin namon. Dalam nila na nga once may makuba, kinakayo ko na tayo. So, pinyo may ang ugali ko nga, ayan, very particular with the maintenance ng fire truck. That's why it is one of the activities nila every morning. Pagpugtag nila na 5 after the physical conditioning, limpihan ko yung fire truck at check on. So, nag-try naman of course, we have the globe against na nag-guide nila how to check the fire trucks. But, gina-administer yan na naman niya. Katigulang na sa truck. Maski ano mo na yan maintain. Ito na may makatigulang mo yan, no? Gani man?
that is not National Art. We are only given 10,000 pesos per petlak per quarter. So, kada 3 ka bulan, 10,000? Yes, Will. So, So just imagine sa ano may mumuta. So how can we properly maintain the petlak? So that kind of amount. But wala naman kasama mo kailan na ihatag kay kulang ang kwarta gobyerno. Dinay mo ng masarangan in usually kaya kadto kami sa local government sa mayor kayo. okay. But sa number Alas 8:37, Action Radio Philippine Standard Time. Ang inyong ginapamatian ang Regional Director sang Bureau of Fire Protection, Fire Senior Superintendent Jerry Candido. Grabe, subo-subo maning information. Sir, so rigin na ito ng aton linya. So, Yes, you were saying kay natin coordinate ka mo sa mga LGUs. Yes. Kaya tama kami, kulang gid amon pondo mo. Okay. Kailangan na sa LGU. Kaya mo na sa national headquarters kasi dati yung director for logistics, no? Before I came here, I was the director for logistics. Balaan ko ng problema sa inyo. Kaya more than 1,700 niya ang dapat na to this land sa subong panahon. Sus. Kasi imagine, ang isa ka tractor sa Ibalong is already 34 years old. Grabe ba? So, wala kami sa may action art. Kaya wala kami sa better ka bago. Kung hindi mo na pagsakyan, ano yung i-responde mo karon? Kaya mo wala nang amon nga vehicle dira. Okay. Kung hindi ka mag-responde, matig man kumuloyo. So, nabato na namon action art. So, masakit, no? I hope hindi ako ma-misinterpret, no? We have no choice but to use this five trucks. But ang order ko is, pag hindi nagkidya pwede, hindi na mapiliton. Kasi ako na lang naman nabat kumuloyo nga away na responding five trucks because hindi ka delikadong five trucks sa mo pag sa mga kumuloyo. Pero kapag wawang ko ng truck na panang ko na wala preno, wala ko na may guba, hindi lang kami ang mag-discuss action art mo. Okay. May posibilidad yung mga discuss pa naman ng iba niya tao, mga pedestrians. Hindi madamo man isang instances na namo kung siyang kabangguan because no one ang preno on the way. So, ang instruction is pag hindi pwede, hindi pa piliton. Okay. Kaya we are not getting endangering ourselves but of the public. So, we will rather say sa public, hindi ko na makaresponde kay gubang bansa pamon saan sa ma-endanger man mo ng kapuso ng iban. Okay. So, ang grabe gani ang pagtinguha sa driver nga i-manage ini, kita mo lawig-lawig ng dalagan sa fire truck. Kung siguro tadlong lang siya, ay ginima mo ni? Yes, kaya actually, hindi at matawalan ng iyong experience. Kasi yung din sa driver. Kaya mo din yung fire truck. So, kaya na niya nga yung fire truck. So, posisyon yan eh. Okay. Meron fortunate ng ang ipay while on park hindi ko niya ng driver kaya nakaparking ng truck. Okay. Kaya na isang truck. Well, I'm sorry but ako mismo kapag magbato ng barita tulog ko ako eh. Oo, tiyama ko. Imagine mo na, I started my career as part of the one. Okay. So, I knew what we are feeling right now kasi nakakaya ko sa ilang aranggo eh. Inuwar ako, hindi ako official for 7 years. Nakasakayin ko sa fire truck. Ang una kong sakyan fire truck, hindi na intinig itong N94 na fire truck. Nga, sa pabiya. So, naintindihan ko kung ano ang kulba ang invitation na ako sa Martin na masakay ka sa fire truck. Na 30 years old, 20 years old, 17 years old. Okay. Nga, gitiron mo na, ang maintenance na is not that perfect. But kulang katang tundo. But again, we took our off of office. The public, ito sa memo, amo na nga ito yung mga patakyan. But it does not mean kapawalan na kami. Okay. Sa number ko na, if hindi ko pwede, hindi magpiliton. Now, ang hospitalization, may financial assistance man no sa mga nagkalamatay kag na-hospitalize, sir? Yes, after that, ang nagkalamatay na ito, ang survivors nila, makareceive sa survivorship benefit na in the form of monthly pension. No? Kag ang iya sa huwag mga anak. Ang iya mga anak ni they will receive scholarship grants.
And then we will also receive some special financial assistance equivalent to 6 months salary. Aside from amon mismo yung mandatory contributions and other buoyant benefits nila. Kasi automatic mo sa Action Art, extend na tayo ng bureau para sa St. Peter. Okay. Kasi although wala naman ginapangayon ng Action Art, so we are ready. Amon pirang nasulit ko kasi meron na yan nakaribing yung mga program. St. Peter yung plan. Kasi we have to be realistic Action Art sa among trabaho, matabukin na yan. So, kaya na yan ang pamilya, hindi nyo maulan. So, kahapon, pero inagtawag na sana sa report, nagtagagan na sa plan number, and then, pinatag sa pamilya, ginabay nila gayon para mahingos na ang amon mga bumbero. Okay. And then, ang mga hospital, they will receive full reimbursement of all hospital expenses. Okay. But since it is a reimbursement, ma-send out ka na isang kwarta. So, tingin mo kasubong, inatinguan mo ganyan kami lang amin ma-shoulder. Kasi as much as possible, kaya namon Action Art, hindi namin kami kutagaan sa huho ng pamilya. Kasi nga, naging pamilya nga medyo putik, medyo kulang-kulang na namin sa doon. Especially in a pandemic. So, ginatinguan mo like what happened here in isang ginidala ko sa Cebu City, ako na mismo nagpukas ng down payment. Kaya 100,000. Para lang tuloy-tuloy kasi delikado may postulot ng Candace ko talaga at may postulot ng iyang lungs. Suspectedly caused by a broken rib. So, natinguan din namin sa mga payo na magsado. Okay. Sige. So anyway, subo gini nga balita and we understand no sa inyong sitwasyon subong. Sir, kabay pa makakuan ini no makatibawas kag maayong kondisyon no sining nabilin nga mapilason. On that note, salamat gid sa imo time unless maitugon ka sa mga pumunuyo man naton, hindi lang sa imo mga personnel sa bilog nga riyon, sir. Yes, salamat gid no. I know everyone is praying to the fast recovery sa among mga na-injured. And of course, we all pray for the soul of my two firemen na ginagad ang inapabuhay in the name of fire service and the public service. But of course, we are trying our best to maintain our fire truck station sa mga amo ginanasalta sa kabuhay namin. So thank you very much, and good morning once again. Salamat. Action Hotline! Subo-subo, no? Makumuti, nagadulog galing siya Action Oliver, manugsulod sa eskwelahan, gahulat instruction, naka-handbrake, gatapak man preno ang driver, tigaling kay ang edad niya 17 anyos na, no? Gulang na. May ara pa kanin sila iya kuno sobra 30 anyos na mo. Nga pertak, tining kakita sa naman, ang imo maintenance, 10,000 pesos for 1 quarter. Ang isa ka quarter, 3 ka bulan na. Ti paano mo paigo ng 10,000 abis 3 ka bulan na maintenance mo? Tunga-tungaon mo, tag 3,000 No? Tag 3,000 mga 3,300 man. Anong mo na karoon niya ka paigo man? Action Hotline! Tiyan mo ng maintenance ang ginagamit, to pulis sa bilog nga riyon, matulupangdan manitani sa national government to. Hindi lang ni nagaisanon dito sa Antique, sa Sibalom, nga mga fire truck nga mga maliit na, mga tigulang, damo pa ni nga mga fire truck siling ni Senior Superintendent Jerry Candido. No, Fire Senior Superintendent Jerry Candido, ang Regional Director, kay halin man siya sa logistics. Action Hotline! Kasubuan ko lang tining mga nagkalamatay, kag mga nagkalapilasan. Hopefully, makarecover sila. So, kabay pa, makalabot ni sa atensyon sa national government, kag mapunduan Manila, kay tika importante ang Bureau of Fire Protection during emergencies and calamities, kapin pasunog, nga kinanglanon sila mag-responder. Action Hotline! Di ko mag-amo niya gali, gandalaga ng fire truck mo pagkadto sa sunog, ang ginapinsar ka driver kung malam makaladangat pa siya to, o kung basi madisgrasya sila along the way. O, di kabay pa nga may mga bago nga fire truck, buligan sa local government unit, ang inyo Bureau of Fire Protection da, kay kung isalig na lang ni tanan sa national government, basi hindi ini maatindihan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y Sansan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Sa pagpatukod sa cell site dira sa area sa Barangay Tangob, gina-check na tondo hindi gid available pang linya ni Councilor Al Espino. No, kay gina-check na ton kung to nga kapon napasar ng RONO or resolution of no objection. No? Ano lang nagapakita nga tidaway sang nagakontra sining pagpatukod dira sang cell site o plano pagpatukod man ang kinutkutanay nagumpisa na namo. Kung balikan tang timeline July 18 pagpaperma sang neighbors consent o consent sa mga residente da dosing nagperma galing problema medyo tayo man kuno nga mga residente itong nagperma. August 1 nag-umpisang kutkot sang hapon naggadto si Kap ginpastop ang pagkutkot kag ginpatampukan. August 3 ginsubmit ang petition paper receive sang record division sa NGC. Now August 3 may consultation si Kap sa mga residente. August 6 may meeting. Now si Kap Villarosa sa mga kagawad agud permahan abi no ang documents. Kag wala ma-confirm ambot ko may ara ginman nga may ara sang ma-consider naton nga meeting giman natabo. Kag yung rono niya mo ni ang ginahulat naton ang confirmation sa dira no sa kay Councilor Dindo Councilor Al Victor Espino. Yung ginagabalakan nila ba sing mag-umpisa naman kung matuon ng may rono na tiyan mo ng green light ka sige yun ang kinutkutanay na kabalok ka radiation problema na mo. Pero Aryo, pisan do tayo gilang joining us this morning isa sa mga residente da kay gusto nila klarohon ini naga-kontra mga pumuruyo. Damo hindi sila luyag kapatindugon ang isag ka cell site, no? May isag ka telephone company nga mo ning gusto magpatukod diri sa Bacolod sa ngila sini nga mga transmitter na o kon antena, no? Para nga maka-operate sila. Ari sa aton nga linya ho isa sa mga residente. Hello, may ngaga. Hello, may ngaga, Action. Si Action Art. Sino ganing ngalan ta palihog, sir? Si Mark Galia, ang taga-Tangob. Mark. Oo. Mark, anong pilido taga ni sir? Hunsay. Hunsay. Kumusta ka mo dasbong? Yari kami subong sa Action, no? Tililipon kami din, kaya hindi kami magpasugot yung tindugan na sa tower. Lapit gid ka mo da sa lugar? Lapit gid. Duwa katikang, guro. Uy. Duwa lang katikang. Ang inyo balay, ara gid gali, Isus Mariusip, way gani duwa kadupagli? Ay gid. Lang, nakibot kami yung ginpaubrahan nila doon. Way kaya sa mga pumuluyo, di? Okay. Pero subong nagbalik naman ang kontraktor nga nagakutkot nga amoning umpisa sila sang pagpatukod sa infrastruktura. Ano subong sitwasyon na? Bali kagapon, nagbalik di ko ng kontraktor nga ma-operate naman sila kuno subong adlaw. Okay. Di amo ni subong nag-meeting kami nga mamabalabag gid yang pumuluyo di kay hindi na yan ang epekto dan sa ang radiation, no? Oo.
So, why kamo yan nagkaperma sang consent? Why magamo makonsulta kung mapasugot kamo kung hindi? Why gid why? Nakibot gid kami mga pamuluyo de. Okay. So, pila kamok bilog na subong nagatililipon nga nagabantay na, sir? Bali mga 20 kami tao de nga ano. Okay. Aha. Nga tililipon subong. Okay. Nga mong hindi gid magpasugot kay gin bypass kami ablato agaw. Why kamo ging konsulta, why mga mo kay balo, kibot na lang kamo, may nagakutkot na. Oo, amo na, sakto. Ti may mga lugar man tani nga medyo layo-layo sa mga residente nga abi nga dito nila patukuron. Amo na ganing pamangkot da sang tagiya sa matagiya sang duta. Nga pwede residential nang patindugan. Dapat hindi na isaylo lang nila sa mga wala kon pamalay bla. Okay. So why pagid no? Si kapitan man nakalagaw o kung nakabalik sa inyo? Si why nakapalapit si kapitan one time na to sa nakakadto di. Okay. Sige, so anyway, sir, balikan ta kamo basi karon sa udto ma-follow up namon ni kay ginatingwa namon ni ma-contact si Councilor Al Victor Espino man sa ISP. Agod ma-check ko na no ng development dito no, pero klaro nga sa inyo wag gi kamo kaperma kag hindi kamo magpasugot nga dayonon ini nga proyekto. Oo, klaro gid why kami pinirmahan nga magpaano da. Tindog. Ate, sige. Sir Mark, salamat gid ha. Dugangan na naton karon kay do alang-alang gid tempo ko. Salamat gid. Okay, thank you. Thank you. Action Hotline. Tilan tamon tani at ang project may maayo ay dulot na sa uli in terms of communication kay magkabulig man pabaskog sang signal. Ang problema, kung may mga residente nga mabutang sa langalang ilay kayong lawas, kung malapit sa residential property ang patindugan sini. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon. Engineer Felix Magtulis Villatora, siling niya sinunod ang kapitan patindugan sa site. Wala siya kay balo, insulto mo na sa patya kung wala maglisensya siya. Actually ka, balo guro nag-sesyon na gani sila, engineer mo. Action Hotline! Halin diri sa Barangay Minuyan, tamyaw ko lang asawa ko Mrs. Arlene Laurente. Halin kay Philip, Elizabeth Malaca Gamala, Rex Ramos Jr., Franco Villanueva, Osorio.
Araman si Lipong, paring Chupoy, kumusta da ang epekto sa bagyo? Martin Gonzales, Glenn Zabala Akupan, NNC Eknero Itabag, kay Madam Elma Lusok Polidario, may agalang. Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, Boy Jolingo, Nini Joy, kag Bong de la Paz, sir, morning. Tintin, Araman Roger Lamason Baladhay, Archie Ray Alipalo, Nilda Siguanse, good morning, thank you for listening. Sinong Andre Guard Anlapa, morning lang, may lang pagmonitor. Galing may nagikutsyempo, hindi ko malabutan, pasensya gid kay Maninoy Mario Salanap Amaka. Maninoy, may agad dara sa imo. Salamat sa pagmonitor kay Sir Jefferson Discalyar, Ivan Wisna, sa paglaom may aga. Nen Salvacion, morning man. Ang iban nga mensahe ba, karon na lang iban guro sa udto, sa Aksyon BBB program. Mga akon lang reminder sa aton nga magka-aksyon, pabakuragin ang immune system nyo, pagi sa mga produkto ng Dr. Alfred. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.